brand new modernized jeep, kung pwede engine ng makina lang ilang baklon. So, karoon man nila ang daan nga kaha nila to do that. Subong ang mga passengers, ang mga riders napangita na sa better version sa natong jeep. Ang may wifi ko, no? May aircon, no? May limpyo. So, they might be put at a disadvantage kung makina lang nila. I did already. So, isa sa mga solution for that is the suppliers sa mga modernized should guarantee a 5-year working conditions sa nila mga units. When na mayroon ang piyata na hindi sila pag-ipanggap nila na So, nila, this September, kaya matapos ko naman ang Okay, Bumbuan? So, Bumbupols, nabatihan naton si Mayor Albi Benitez, no, nanungod sa ning modernization, Pero nibalo naton sa Monday, Bumbupols, nagsugod naman yung mga modernized jeepney, no, kay dunami, mananamihan, magsakay sila, kaya siyempre, mga air condition, kag bag-o blas, no, kag doka okay gid, pero ang mga jeepney ni nga daan, kay nibalo naton, ay maniginapang dakop subong Bumbupols, ano, kaya mo na gani, no, naghambal iyang alkalde, sa iya na iyang promesa nga buligan ni sila amat-amat lang nga like tiba sa ulihi Bumbupols kung makasarang na ni sila iya mag panag-iya or sa through cooperative, no, sa sining mga modernized iya nga mga jeepneys, no. Pero speaking bala Bumbupols sa alkalde siyudad sa Bacolod, ay baluan naton nga antes ang weekend nagwa ini bala nga may mga information nga na-dismiss ang electoral protest or election protest nga gin-file sang anay alkalde sa siyudad sa Bacolod, former Mayor Bing Leonardia sa kay Mayor Albi Benitez, no. Tinaybaluan nato huli na pierde ni si former Mayor Bing Leonardia sa kay Mayor Albi Benitez nag-file sang electoral protest iya Bumbupols, no. So, sa karon ang ambal ni Mayor Albi ti padayon nang siya kuno nga magtrabaho. Ambal niya, let's get to work, no? Kay amo ning iyang reaksyon sa kani may nagpagwa iya sang statement man si former Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa iya sining spokesman niya si Dr. Chris Rongon narungod ni Bumbupols sa sining election protest nga gin-file against sa kay Mayor Albi. Kay Mandiri, ang COMELEC 2nd Division sa 8-page order nga napetsahan September 7, gin-dismiss ang election protest sang anay alkalde batok sa kay Mayor Albi Benitez for being improperly filed and insufficient in form and content. Why siya ang dismissal sa ni Bumbupols hindi insakto bla nga branch ang iya sa nga na filean, no. Pero ang hambal diri sang statement nga gin-issue man ni Dr. Chris Rongon, haman niya, our lawyers have yet to receive a copy of the alleged decision of the 2nd Division of the COMELEC. As such, we cannot comment, no, madala ni Dr. Chris Rongon. Kaya wala kaya gali Bumbupols kabaton man sang kopya, no. Pero ang hambal diri ni Dr. Chris Rongon nga ilas ni nga kampo will exhaust sa tanan nga available remedies to ensure sang justice will be done for the voters of Bacolod City. Ang hambal ni Mayor Albi Benitez, naman niya gapatigi kuya nga it was a protest. Ang hambal niya, ato nga protesta, hindi pa man dapat siya nga seryosohon, doon mo sinabala. Ang hambal niya, ang May elections were peaceful and kagbatinlo. Wala man sa mga reported nga irregularities, no? Kaya naibaluan naton, hambal niya ang dibala Bumbupols, si Mayor Albi Benitez, daog ni siya sa kay former Mayor Bing Leonardia, 171,893 votes ning nakuha ni Mayor Albi as against sa kay former Mayor Bing nga 107,447 mayor ka mga boto Bumbupols ang abanse. Pamatian naton bala Bumbupols ang dugang reaksyon
sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez. Reaction sa well, as expected, I always believed na hindi magito a protest to take seriously. We know for a fact na tauhay man ang election, it was clean, there was no reported of any irregularity, and majority of the vote wala pa. Wala na sila mayo himuon. let's get to work, no? Tapos na yung election. 2025 is just around the corner, so might as well focus on more important matters and getting ang mga services and commitments natin sa Pilar sa Bacolod. Diba niya, 2025 is just around the corner. Tapos naman to. Let's go, Let's go to trabaho work. lang ta. Ang hambal ni Mayor Albi Benitez. Anyway, ang both camps, wala pa man gani ka-officially nakabaton. Yung saging kopya, bala bombo pons, no? Oo. Una man lang kabalo ka naman. nag-circulate daw sa mga media man ni Mayor Albi. Sa mga social media, nag-circulate yung bombo pons. Pero ang official, yung complaint, both camps, wala man nakabaton. Pamangkot na yan si Mayor Albi, man yung pamangko gani ka-receive. So, pero trabaho lang ta, no? Tikbalo ang electoral protest ito, di ba? Ito dapat kung seryoso. Naman ang iyas nga reaction, Bombo Pons. Anyway, no, Bombo Pons, mo ni so far, ang mga update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi. Amo na siya, no? Ang nangin pahayag ni Mayor Alfredo Benitez, no? Ti silang niya, let's go to work, no? So hindi man kuno sa lapakon Pero di nyo na pag-underestimate kay there are some other remedies pa ihan, no? Kay because ang kuan ko no sang siring ginatawag balang jurisdiction, no? Hindi ko niya jurisdiction sa law department, no? Sang Commission on Elections o kung sa COMELEC. Pero with regard sa local, I don't know kung pwede ka man iya makapala like there is a local and then i-file mo pagito sa COMELEC, no? So mo parang hibuloon naton sa central office. Kung may gin-file pagito sa local, no? Sa local court naton ba? No? Pero ang proper venue I think is the Commission on Elections, no? Di ba? Do man ang proper venue naton. Pero there are some protest nga na obserbaran naton kag nasundan tanagid na gani, no? Pila ka maprotesta na, no? There's a local like to anay sa away to ni former Mayor Solito Malabor, no? Kag ni Mayor Irene Montilla, no? Sang Isabela, no? Nga sa local court malang to gani iyagin file ang recount. No? So, dito sa situation So may ni karon kay ma-check naton kag mapahambal ta man isa sa mga abogado, no? Diri sabay sa sudad sa Bacolod, no? Pagi sa Attorney Jumax Ortiz, ano may paglantaw sa ni. So because sa sini nga dismissal, no, sa election protest ni Mayor Bing Luradia against sa nagdaog nga mayor gin proklamar, no, nga mayor kay ti istorya na binato nga nabatian ta nga kuno gin bayran ang Smartmatic, no? Gin kagin pa dano kon gin sabayan lang sang vote buying, no? Pamakal para ma-justify, no, ang dinaya. Pero somehow daw makuan ka manggid, no? Daw maduda ka. Ti in terms ng election ti mera ginaya, no? Sa mga nagdaog way ka na sa may makita sa mga nagdaog kunang daya man na sa kunano, no? Why ka na iya makabati kay hindi ka na iya makabati, hindi ka na makakita sa ilada nga nagaprotesta sila. No? Kay di nagdaog sila mo, no? Unlike sa mapirdi ti ara ginaya, matik na, no? Especially kung misteryoso, no? Ang ining pagdaog kay sa trend, no?
So, last 2016, kabasihan talang Vice Mayor Elcid and Mayor Bing Nardia, kay ti pareho yung term nila, ti malas term sila tani, supposed to din subong, no, 2022 to 2025. No, sa kay Vice Elcid yang mga boto, from 2016 election, 2019, and until now, 2022, no, why niya ganubo yung boto, gasaka, na niya nga nagasaka. Unlike sa kay Mayor Bing Nardia, nga 2016, 2019, perting pagsakat 120,000 sa 2016, 160,000 sa 2019, no? Pagka 2022 110,000 lang. Daw tira mo na pala, no? Makita ka papasihan man. Inaya kun ako yung mag-analyze, no? So, galing kay natapos ng eleksyon, daw mo na pala, bal nila, no? Let's go to work no? So pabayaan tala na ang mga protest ako no da. No, kaila man ang i-right ka kinamatarong, hindi taman sa madiktahan. No, kamambata bi ati pimuyong lang kamo da, no? Kay why na tapos ang eleksyon may nagdaog na maging proklamar na. Ti may mga cases pa diri sa Pilipinas bisan na proklamar na nagpungko na, no? Doon duman nyo to si si Ejercito, nga ngayong gobernador to sa Laguna. Kapungko na gid ganito bilang gobernador sa probinsya sa Laguna, ano natabo sa iya, no? Nataltal pa siya because lang sa issues ng vote buying, no? Because sa issues ng vote buying, isa na, no, sa mga leading example, no? Pero kung mas bakod pag depensa mo sa kag battery of lawyers, no, ang imong no, nga team, ati siguro malampuasan mo man no, di ba? Kaya na nimo legal issue ni legal battle na niya mo, no? So pabakod-bakod na iya mga group of lawyers or battery of lawyers, no? Ay magtimbang sa niya nga grupo, no? So that's it. No, kung sa bagay ang ini nga mga protesta, no, nagakatabo na hindi sa atos Pilipinas kag normal ina, no? Way pa magid kita sa may na-prove nga nanaya, no? Kag nagdaog because ang ginbakal ang Smartmatic. Pero both camps or hindi lang dis Bacolod but sa presidential race, siyempre hindi man nagani mabaton, no, ni Vice President Leni Robredo, how come nakakuha na sa 14 million votes i-compare sa 31 million votes. No, kag kwani dis Bacolod, ang Bacolod, no, Robredo country, perde pa sa Robredo sa Bacolod, nagdaog pa ya si Bongbong Marcos sa probinsya, no, kay din Negros Occidental ti Robredo country. Gabay laban si Robredo sa probinsya kumpara sa kay Bongbong Marcos na naman na bala, no? So pero na tanan magapabilin nga pagduda, no? As long as wala sa may ma-prove, no, nga pwede gali ma-manipulate, no, ang automation o kung computerized. Ti ba niya gani, no? Migo ta gani, no? Kilala ta gaduso. Nya may no lang guro ti ka every local bala, no? Imuon ta na bidding ang eleksyon di bala pagdunganon sa isa ka adlaw, no? So himuon ta eleksyon na bi isak bulan. Pero sa Amerika bala, ni bala? Pwede ka kaboto sa email. Kag kwani, no? Per local. Pero na sa mayor, i-manual, baliktas manual kay daw way man Japon, may nang manual kay mabantayan mo na malalalo. Makita mo gid. Kung sa bagay daw may punto man, no? Pero sabi Bacolod, eleksyon sa Bacolod, di Mayo 1, no? Bilog nga Mayo bla. Pero tamaan ka gasto guro, no? Too much expensive siguro, no? Mag-amo ni. Pero tiyan mo na yung matsaling transparent na bla makita mo gid bla. Daw crystal clear. Nga klase ka eleksyon. Namo na. Ti magapabili na yung mga pagduda as long as wala sa may approve. No, tini istorya na kamahulog sa istorya kures-kures. No? So tutukan na subong sa mga nagdaog ang ilang adversaryo kapag manwa nga masatisfied man nila iyang tao. Impunto alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagay sa piyak linya, Attorney Jomax Ortiz, ato kilala isa sa mga political analyst, no? Kag lawyer diri sa siyudad sa Bacolod. Attorney, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bobo Pon, sa atin dira maukod nga tagpalamati, mayong gabi igid. Nagtawag kami, Attorney, kay timing gid no? Para at least mag-rejoinder sa sing issue sa election protest, ano? So, una ko guro nga pamangkot, no? Katigi dismiss sa second division sa Law Department for lack of jurisdiction nga ginatawag ang protest ni Mayor Bing against sa kay
Mayor Albi Benitez, no? Nagdaog last election. So after sini dito kung ano may mga MR pa ni sila, ano pa pwede nilang himuon ni remedy diri? Nang mapadayon pa ining protesta nila, attorney. Actually, gindismiss na kay tungod nga may ginatawag nga insufficiency sa form kag sa content sang ginfile ni Mayor Bing nga election protest. Buot silingon nga ang ginfile niya nga petisyon kulang-kulang sa forma, kulang-kulang pagid sa context, meaning ang content niya hindi kumbinsido ang COMELEC Second Division nga wala makakomply sa ang ginatawag matutuod nga forma, because according to the rulings ng Second Division nga mga bare allegations lang, no, may claim da nga there was massive vote buying, may gina-claim da nga may mga uniform nga personnel na malapit sa presinto, may ara pagid nga siling nga mga fake voters, no, buot silingon nga damo ang posibilidad nagparehistro nga hindi mga taga Bacolod. May ara pagid nga aligasyon pagid nga dapat may special election because nga gina-claim dira sang kampo ni Mayor Bing nga may ginatawag nga pag dinayay nga Bo? may dinayay, may ara pagid nga vote buying massive, hindi lang ya kay vote buying nga simple kundi there was massive vote buying. Okay. Te ini nga mga aligasyon kung hindi mo siya pagdugangan pagid sa aligasyon mo, it becomes aligasyon lang gid siya, no? Wala mas substantiate ang gina-aligasyon. That is why nga ang gina-petition ni Mayor Bing na dapat i-declare nga there was failure of election and therefore dapat may special election. O galing, kaya ang ini mga aligasyon wala ma-substantiate, why balang masuportaran sa mga ebidensya. That is why wala maka first base. If you will recall, during the 2019 elections, dire sa Negros Occidental, Bombo Pons, para sa ibalos ng tanan, 3 ka election protest ang ginfile sa mga mayor, isa ka vice mayor. So in the case of Isabela, mayor nag-file election protest. Sa Muis Padilla, ang mayor nga napirde nag-file man election protest. Ang vice mayor sa La Castellana nag-file man election protest. Ting natabo sinadira nga ini nga mga election protest ang duha gindeklara nga ang isa gali, no, nagtupa sa branch 46, gihambal sa Muis Padilla, ginambal sa korte niya insufficient in form and substance, so wala maka first base. Okay, where ang naka first base lang gid kag naglabot sa COMELEC ang sa banwa sang Isabela. Okay, so ang unang abanse lapit 100, pag final ng ruling sa dira sa La Carlota, naghimo na lang 22 votes lang abanse. Oh, that is why, yes, bali 22 na lang. So may chance tani ang 22. Incidentally, Bombo Pons, pag abot sang COMELEC, despite sang duha na ka motion to kay submitted for decision mo. O galing nabtan sa eleksyon, why makadesisyon despite the fact nga nag-file na sang ginatawag motion for early resolution. So karon, buot silingon sini ang minsaya mo bala isit matawag naton nga an exercise in futility. Buot silingon mag-file ka sa election protest, why man nagyapon, hindi man gyapon matapos na kay 3 years lang, no? Kay ang bisan ng COMELEC, bisan ano pa nga sugid nga kuno matapos kuno kay under the constitution dapat madesisyonan sang COMELEC after nga submitted for decision isa lang ka bulan. Pero nagakatabo wala nga ang COMELEC makadesisyon isa ka bulan. Inatanan sa requirement lang sang aton nga layi nga dapat desisyonan nila. Amo man na Bombo Pons para sa ibalos ng tanan nga kung tanawon mo ang konstitusyon, dapat ang municipal trial court o kung ang inang mga korte nga nubo within 3 months dapat makadesisyon sila. O ang Court of Appeals dapat madesisyon naman sa 2 ka bulan. Pero ina bala nga requirement sa konstitusyon nagakatabo, bot silingon
ang requirement sa konstitusyon kag bisan sa rules ng COMELEC nga dapat ang COMELEC magadesisyon within 1 month lang after nga submitted for decision. Di nagkakatabo balay na nga madesisyonan, ma-file ka election protest. Di ko magamo malan nagali nga ma-file ka sa election protest na hindi man lang ma-resolver sa 3 ka bulan, di nga ma-file ka pa. O, kay klaro nga hindi man nagyapon ma-resolver nila. So ang guaya sina nagakatabo nga daw guaya daw hindi mo ma-vindicate, no? Hindi mo bala ang imo siling gani sa COMELEC sa kay Mayor Bing ni di sa second division nga ruling. Daw guaya nga daw pride na lang abi nga mag-file ka sa election protest. Medyo ang wording sang second division. It appears nga daw pride na lang ni Mayor Bing nga ma-file siya sa election protest, no? For the sake nga ma-vindicate yang iyang pag-apirde. Medyo kung sa tanaw pa daw ka negative bala sang tenor sang second division. So in all fairness, tani wala na sila mag-wordings nga muna kay bisan pa ano nga sugid, the fact nga nag-file ka sa election protest, nagapati ka sa imo aligasyon nga there was massive vote buying. Secondly, there were fake voters. Incidentally, ang wording sang second division sang COMELEC parte sa kaso ni Mayor Bing nga gin-file against kay Mayor Benitez, it appears nga daw medyo may jutay nga pang-insulto abi ang COMELEC na siling niya daw pride na lang abi ni Mayor Bing ay tungod na perdi siya nag-file sa election protest tan hindi namo tanas ng wordings. Di COMELEC should respect sang any candidate nga mag-file sang election protest. So in short, ang abansi ni ang botos ni Mayor Albe was 171,000 against kay Mayor Bing 107 lang. So kung i-deduct mo ang 171 from 107, that will be a difference of over 64,000, no? Kag this is unprecedented in the history of the city of Bacolod nga ang incumbent nga ika-third term yan na tani nga magsige bilang mayor kung nagdaog siya, mapirdi pa siya sang baguhan, no? Sang baguhan. So, medyo ang term na, if you will recall, ang term ni councilor nga nagpapili, ni Dr. Sorongon, siling niya, ang natabo, it was mysterious. The term was, quote-unquote, mysterious. Daw hindi abi mapatihan nga ang isa ka baguhan nun, mapapili sa syudad sa Bacolod, no? Nga ang may issue pa gani nga parte sa iyang residency, nga perdihon mo ang incumbent nga mismo presidente sang Mayor's League of the Philippines. So daw ang term na to ni Dr. Sorongon, if I recall right, i-quote ko si Sorongon, nga ang ini nga natabo was mysterious, meaning it was mysterious for a new resident of the city of Bacolod nga nagkadto dire kag tapos ginakonsiderar pa nila nga foreigner. Pero, ginperdiya si Mayor Bing nga sa history sa Bacolod, si Mayor Bing amo man ang pinaka-lawig bumbupons nga nagpungko mo. Imagine mo, 34 years. 34 years as an official of the city of Bacolod, from councilor, vice mayor, nangin mayor, 34 years, no? So kalawig. Perdihon ka lang sang bag-o pa lang nagsulod diri sa syudad sa Bacolod. So this is unprecedented, meaning wala pa iniya matabo sa history sa siyudad sa Bacolod. Kag because of that, siguro hindi man katingalan nga si Mayor Bing nag-file sang isa ka election protest. Di ang malain kay sa ruling sang second division of the COMELEC, ang iya nga tenor is something nga daw kung tanawon mo gid no, short of saying nga daw insulto para kay Mayor Bing kay ang butang niya nga ang just to vindicate kuno sang losing candidate nga ang iya pride abi na ego, that's why nag-file sang election protest kag ang iya nga gin-file nga petisyon insufficient in form and in context. But silingon ang allegation, there were allegations of massive fraud and fake voters, but all these allegations were not, meaning were not supported with facts. That is why wala siya ka first base. So the only remedy now of Mayor Bing is to file maybe a motion for reconsideration. Bumbopons. So, amo na siya. Maka-MR pa siya gali. Yes, pwede pa siya maka-MR. Pero, siling sang second division,
ang parte sa aligasyon nga there was massive vote buying kag illegal ang campaigning ni Mayor Albe, i-refer ina sa COMELEC sa legal division for possible prosecution. Lain naman tong election protest, pero kung there were cheating, for example, there were vote buying, ina siya gina-refer ina sa legal department for the possibility nga cases, criminal case might be filed against sa naghimo sina nga mga butang. So, amo ina ang resulta sang election protest nga ginfile ni Mayor Bing. Bombo Pons. Okay. So, ang next ko pamangkot amo ni, no? So, kung sa local court nag-file ang kampo ni Mayor Bing, pwede man, no? Attorney or dublihon abi may diri sa local court ato sa COMELEC office. Paano man? Basta city COMELEC na siya. COMELEC na siya Bombo Pons ang may original jurisdiction sa protest. Pero kung municipal officials no, dira lang na iya sa regional trial court. Okay. No, okay. Bacolod City is considered as highly urbanized city. That's why dito direct task COMELEC, no? Yes. Okay. So amo na. So there are some remedies pagli sa gyapon, ano? So ang siling lack of jurisdiction. So bot silingon pag ikaw as a lawyer, kung lack of jurisdiction ang siling sa second division, so there might nga may another pa nga department to na mention mo, ang law department, ka pwede niya to diretsuhan man sang iya nga protest. Bot silingon ang claim ni Mayor Bing sa iya petition nga vote buying, wala na jurisdiction niya ang COMELEC. Okay? Kaya ang ila na election protest lang. Okay. Ini nga mga criminal charges ni nga allegation nga na may vote buying, that is a criminal offense. Ang presence of uniformed personnel or policemen, for example, within a perimeter amuna is again another criminal case. Kung nagpasulod ka sa mga fake voters, no? Again, that is a criminal case. So all these criminal cases, wala jurisdiction ng atong COMELEC kundi ipasa mo sa legal department. It doesn't mean, bot silingon, na-dismiss na to ang petition ni Mayor Bing for insufficiency of in form and in context or substance. Pero, ang jurisdiction naman parte sa criminal ato na sa legal department. Bombo Pons? Okay. Pero sa informasyon sang iban, ning nila ayan may ara man nga ma-convict ni sa vote buying. Okay. Bombo Pons, historically, may mga cases nga sa Palawan, may isa sa, I think, Masbate, no? Inila nga mga tinuig nagliligad nga there were mayors nga ginfilean sang ginatawag nga protesta kag papanaog sa pwesto because naaprobahan nga ini nga mga mayors ni nga nagdalaog ni nagpamakal sang butos, no? Meaning responsible sila. Kay balo ka, Bombo Pons, kabudlay magdakopya kung sang party vote buying mo. Kaya wala man ay nagapamakali ang kandidato. Siyempre, ato lang ya, ato yung mga tinawo, ato ya sa field. Amo na ya, siyempre, ang nagapangatag sang kwarta. Karon, malabot ina sa kandidato. Kung maaprubahan mo, nga ato nga mga tao to nga nagpamakal, malabot sa kandidato, then that candidate, o nagpungko na gid gani iya nga mayor, vice mayor, or any position can be. Pwede na siya ma-suspender, pwede na siya nga manaog na sa pisto mo. Kaya yun, na-aprobahan sito. Kagini siya nagakalatabo ini Bombo Pons, no? Incidentally, there's a Negros way pa man ay matabo. But in Palawan and in other places in the Philippines, nagkalatabo ina kag ato yang nagdaog na yan ka nagapungko sa pisto, gipapanaogid sang aton COMELEC, Bombo Pons. Alright, no? Sige. Malawig pa ni, no? Galing kay siling sang iban. What is 3 years, no? Ang 3 years tamaan ni kalipot, so there are some protests nga nalbutan na election di Japon ma-desisyonan even sa mga presidentiables, no? Nga presidential election, no? Nga natapos na ang 6 years, no? 6 years kina iya gani, no? Pero wa Japon sa decision. Anyway, attorney, at least lumayo gini mga conversation nato nakatagadugang ma-insight sa ato matag palamati. Opinion mo as a lawyer, no? So dugangan tayo ba naton nga may issues, ano? Attorney, salamat gid. Salamat gid kamay gabis tanan. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sa makilala nga lawyer, no, diri sa baybayin sang syudad sa Bacolod.
No, so mula na sa naka-comment man siya kag nakatag sa iyo sring kaugalingon nga opinion, no, with regard sa sring mga protesta, no. So ti ko na no man na da, no. So kibutan ta gani nga ti nag-circulate ini sa social media, no, ining decision pero way gani nakabaton ang both camps. Oh, ti siyempre kung ikaw ya ang kung na-dismiss, excited ya ang kwan no, ang nagdala og sang eleksyon, no, kay ti na-dismiss. Oh, so from now, no, way pagid sang statement ginbuy-an diri ang kampo ni Mayor Bing Nardia kag mismo sa iya sang spokesperson nga si Dr. Chris Rongon. So lato-lato nato na, no, kung saan og sila maka hatag man sa ilang reaction, no. So ini nga ton issue niya, no. So giban na karon ti may mga comment naman na karon kun ano-ano, hindi ta na paiya pag-entertain ron no, nga ton dire nga ti kwanta bala, no, ma-explicar ta sa mayo sa matag parmati sini naton, no, di bla? Oh, so kunano man da, no, so ang magkalanabo, respetuhon ta no, pero way pa natapos ang laban kuno mo. Oh, sige pa kuno ini. Oh, ti kita nyo man pwede man sa Japon makafile sa MR niya, no? So ti mati ta gani legal election ang nagalagaw kuno sa barangay ang may mga napsak, no, tawos ang kwan mo, no, tawos ang isa ka mayor nga may ara sang mga tinawo niya bla, no, sa lending niya, no, nga may ara sa mga bitbit nga napsak may unod nga kwarta. Amo na kuno naglagaw dire mga kabataan, no, so why sa mga politiko nga dala kwarta, no, so lunsay mga kabataan ti halin kuno to sa norte. Oh, ti amot ano ka matuod din na, no? So sabagay, kita way masabi na kitaan sila sa libot-libot kita di sang election day, pero amo gina kuno natabo kay ti estratehiya man na nila. So no, sa vote buying ti kun gapanagtag ya si Mayor Albi Benitez ang kwarta tineguro klaro gid pero galing kay ti damo mga lusot. Oh, siya hindi man kutoy away makutoy ng hatag paano kuno makal. Oh, bla malusot sa mga politiko. Oh, yati kung may nang hatag bra sa ako, importante way ko nang hatag, no? Way ko naaktuhan. Nga ako gina ang panghatag, kay ko ikaw gina panghatag ya nang kuan gina mo, nang swak gina ya. No, bakod gina yang ebidensya o picturean kay ikaw ga daho gi sang kwarta sa butante. Pero kung iban nga tawo ti burbudlay pa, grabe pang binaisayis na. No, ang argumento ti lawig pa na. So ti who knows no, tay ba ang aton mang senadreya nga ti part na niya sa aton sa ring pagpagabuhi nga may maamuni tinigran hindi man kinanglan nga hindi ta pag-entertain ron, no. So kita taman ti birada man sila subong oh, ang mga nagdalaog, no, sa eleksyon pero galing ti sa Bacolod ti daw nagagamo-gamo jutay, no, kay daw may mga nakita na nga nagawaslik puder. In short, ang administrasyon nga ni ba si Pudiroso man ni, no, ang ining administrasyon ti 3 plak bulan, 36 ni katuig, 33 pa lang kabulan, 33 pa kabulan ang nabilin, no. So 3 katuig mo sa isang tuig 12 ka bulan, ti 3 na manugtapos, may 33 pa ka bulan, no, kita iya makabanan. So kung sa bagay ang tinuig kadasig man lang. Tama nadlaw, dugay-dugay pitsa 15 na. Lokasan o lata pitsa 1 di sang Setyembre. Sige, 20 minutos sa kaligad sa taknang rason sa gabi sa ato sa ringa palatuntuan rektantang report yung Bombo Dinis Rubica. May 8 kita ka LGUs nga mga tukod sang ila kaugalingon nga mga slaughterhouse. So din ini mga LGUs funded ini sang probinsya, no, may loan ang probinsya do ay man, no, may loan ang tagsa ka LGUs. No, so proyekto diri, proyekto dito. Kung sa bagay okay gid niya, no? Sa probinsya do nakita andre ga tinubo-tubo lang mga proyekto ga kuan na uhong lang nga nagaginuwa, no, sa bungsod, no. So muna iyang maayo nga penerbisyo. Kag maayo nga panghimanwa, no? Hindi nga ti mga labay-labay ang aton da, no? So ang tandem ni Governor Bong Lacson subong kag Vice Governor Jeffrey Peredo kaayo gid. No, kay ti makitaan taman, no, nga way magin sila nga ti nagapabugal gid pero ti at least may miura bla. May agi. No, ang administrasyon, no, sa Dimakaban so second term ni si Governor Bong Lacson. So gusto niya gid ipakita sa Manigrusanon
no, ang iya pinaka the best nga serbisyo publiko samtang siya nagapangalagad bilang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. So, check ta din ning mga LGUs sa mga kabanan, no, ang mga patukod sang ilang tagsa ka mga slaughterhouse sabay sa probinsya sang Negros Occidental, no. So ang mga LGUs, no, munisipalidad or cities na entitled man nga maka-loan, no, sa mga bangko, no, basta nga sa nagakaigo man niya makabanan nga proyekto or nagatupa gid sa gatupa nga proyekto para sa proyekto, no, hindi nga para sa bulsa. Kaya kasi may babalaan naman tada nga mga mayor, no, nga daw nagulpiada lang nagmanggaradon, no, kahit ti nakapungko lang sa pwesto, no. Ti pakita yan kuno ti mo ni wala kwarta ang isa ka LGU, pero sa pagamatuod ang pangkaka niya sang kwartas kaban sang syudad o ko sa banwa, no, hindi namak. Kag pagwaon nga wala kuno iya sang kwarta, no. Pagwaon nga wala sang kwarta ang syudad o kon banwa. Ano kay inyo na kami da, no. Ang kuan lang nato sa ding nga ti tanan nga remedyo da pwede nila mahimo, no? Mambag mo wala kwarta. Ti ko wala kwarta, paano ka mo giho da sa matag adlaw sa ning tanan? Anong isweldo nyo sa mga GO nyo da, sa mga tawo nyo da, no? Kaya ko gisa daw palibuton ka pa bala sa palad bla nila, no? Kag papatihon. Tindihan malupog ang isa ka LGU kung magsiling ka wala kwarta. Kaya maghambal kay wala kwarta in literal, wala ginaya mo, no? Sa magsiling ka nga kwangta subong, no, ng austerity measures kita na kay short kita sa budget na manabla short 10 minutes sumiara pa, pero kung magsiling ka wala kwarta kay damo utan balaan mga mayor, no, sa sur sa norte masiling ati nagbululos kung wala kuno sang kwarta nga bilin ti di nagkaladto. Ti anong ginagasto nyo da? Why makmo supplemental budget? Anong ginagasto nyo da nga wala sang kwarta? Do hindi mo mapatihan. Dito na sa slaughterhouse, mo proyekto din mga kabanano sander sa liderato ni Gobernador Bong Lacson. Check naton si Bombo Dennis Ubica sa Pigalinya. Bombo Dennis, may gabi, please come in. So may karagusang kita nga mga LGUs kung ano ba no sunod din sa probinsya nga pagpatindugan no sa AA standard kung AA nga kuan siya nga class AB no sa slaughterhouse Bomopons. No? Actually ining fundo 80% sinadre is grant no from the World Bank. Ang 10% pagpandingan sa Department of Agriculture kag ang 10% ang magapundo sini ang probinsya no sa Negros Occidental. Tag sa slaughterhouse nagabalor no sa 50 milyones pesos no. Equipment dala ni bumpo sa equipment building duta no plus ang equipment no on sumahan mo total ti mga 50 million pesos each slaughterhouse bumpos kay ni part sa programa sa aton nga probinsya para sa safe and sustainable food para sa aton sa probinsya. Bumpos tabalat naman kasi may mga ara kita mga LGUs ngani mga sila ba daw gid kay aya na may mga kahingko nga daw siling pati kabalo man tina konsumo ni mga inaihaw nga mga karne baboy man or karba or baka for public consumption. So ini nga mga sa kuning Bompons payag ina ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz nga may duwa na ka mga LGU nga natapos sagadi ang bidding mo para sining slaughterhouse sa Banwa sang Hinubaan kag sa Banwa iya sang Kawayan. Soon to be ginaitso pa ang mga papilis para iya sa siyudad sa San Carlos, Banwa Santo Buso, Banwa sa Binalbagan, sa Ibi Magalona,
kag of course sa Banwa sa Murcia. Namo na yung mga Banwa nga pagpatinugan sining double A standard sa slaughterhouse bumpos. Mayra pagid duwaman kag ginaplano karon nga pagpatindog man sining chicken dressing plant no para man sa manok tiba nato bumpos diri sa probinsya libo-libo ka bilog sa manok ang ginakonsumo naton no so dapat mayara makita rin sa chicken dressing plant no ining mga slaughterhouse kung matapos na iga-turnover ini sa probinsya sa tagsa ka mga LGU kag mismo ang mga LGU amo ini mapadalagan bumupons no sila ini ma-manage sa mga slaughterhouse of course the high income no para iya sa aton sining mga tungdal just magsiling kita grants kuan niya daw hatag bala bumpons tiyan ako sa 50 milyones 80% of this grant from the World Bank no so ang naipapel diri sa aton probinsya ginabuligan naton nga mga natungdan ng LGUs sa mga pagprepara sa mga dokumento, prepara sa mga feasibility studies, kaiban pa nga mga bagay until nga ini ang submit no sa Department of Agriculture then pangayuan no sa grant bangso ni ginambal naton nga mga Banwa kay syudad actually bumpos aprobado na niya no ang pundo no may pundo na aprobado ang 80% from the World Bank kag sa DA kag sa province so kuha na lang ni ang duwa to matambal katapos ng bidding ang the rest ning lima soon to be no iga bidding naman ning projects no sa ila sining mga Banwa kag natungdan nga mga syudad Bombo Ponds. So mo din eh. Yes. Oo, so ti dugang naman ning kuan ni no nga ano namin mo to gina daw probinsya Grants niya. magasto dahil na turnover sa LGO. Actually, siling ko sa pundo, ang 80% siling ko itagsa ka slaughterhouse nag-valor 50 million, not including na ng mga equipment, building equipment, etc. No? Grants from the World Bank 80%, siling ka 80% sa 50 milyones, mga pila, mga 40 million. So ang the rest nga 10 million, 5 million per province and 5 million from the Department of Agriculture, no? So ang Banwa ini o syudad nga natungdan amo ini ma-manage bumupons. So sila ton income ini sa natungdan nga LGU, no? Pwede na siya for commercial use. No? Kung may mga private na poste wala naman sa mga Banwa syudad dadlaw may ihaw ginay mo may mga kulingan mga slaughterhouse na aton nga LGU galing sa iba nila hindi na nami ang kondisyon no sa mga slaughterhouse naton kung tarawon mo ba hindi kaya ang sanitation do nga tawag amo ning gintukod ginplanuhan ini kag gina-implement subong yang tuig Bombo Ponds. Pamatihan tabla si Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. Attorney? Okay. Pa-check na ba liwat bumpans na? Okay, dali na gid ba? Okay, kay silang naton like diri sa Bacolod bupos pa rin di tawag man nga double A class nga slaughterhouse galing tini bumpos to manage sinising private nga kompanya sa may barangay Dumanan it is managed by the private company so ining mga sinaton ining mga slaughterhouse yang patidugon sa mga inimbitar natong LGUs iga manage niya sang natungdan nga Banwa or syudad no so mas siguro mas bulobarato yang balayran kung magpihaw ko dabiya sing baboy, karbaw, or baka mandira, no? Mas barato niya kiti it is run and owned by the government, no? Para mo sa mga private sector, private company, nga mas mahal-mahal din dumas pagtukgan isang aton nga slaughterhouse diri sa may syudad sa Bacolod sa may barangay Dumanda mo to nagreklamo primero kay kamahal sing sukot, no?
magpaihaw ka dira sing baboy tumahal sa sukot no per head nga ang bumpons medyo mo itong problema sa mga manog ihaw naton nga mas mataas-taas ang presyo sa iniya kaya naton expected nila nga mas barato ang pagabayaran no, sa pagpaihaw kasi naton it is owned Okay. and run by the local government Bombo Funds. Tiwat be si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. We made sure nga ang ini nga mga proyekto patigaan gid atensyon kag pundo no para matupa gid siya masubudan kag matapos during his second term no. Ang ibanda nga mga dagko gid nga mga projects, of course it will take more than 3 years, but important is mabutang tanang ang aton nga groundwork no, especially sa aton bulk water. You know, it will take time for it to finish. Sobrang mga 3 to 5 years pa nakatapos ng ang project kung madayon gid man ang aton nga PPP. But we are already making sure that all the required funding ara na no. With respect to the establishment of slaughterhouses no, ang provincial government nakakuha na sang notice of no objection sa aton nga proponent sa PRDP national. Nag-ano na ta bidding na ta sang duwa bidding na tatapos na ang iyaka hinubaan and kawayan slaughterhouses no. AA ni siya nga standard nga slaughterhouses which will improve the safety of food no, o especially ang aton nga mga meat that it should be it should be processed no dira sa aton nga mga slaughterhouses so that jutay ang contamination no, unlike kung backyard lang pag-slaughter medyo mahigko ang aton nga mga karne. So additional mabiding pata sa iya pagit sa San Carlos, Toboso, Binalbagan, and then I think ang last na ginalagas is ang iya ka Ibi Magalona no. Hopefully within the next 2 months matapos na lang ang pabid sa sininga mga projects. Okay. Yes, Bombo Dennis? Bombo Funds na si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, kuha na hopefully within this year na or late this year, early next year, ining mga slaughterhouse na matapos na mag-operate na sa pila kabayan sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. Sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Driban sa aton sa ringa pagkalaga. May mga bulayog naman nga nagsulod dito oh. Nangambagi ko gay na nga ti namakal maning piyak nga kampo 1.5 gani kumpara 2,000. Siguro bago lang niya kasampot to ti sino ni siya masugo-sugo naman yung kuto naman kuno si Mayor Bing ko ay namakal. Kasi bago lang kamo yung kasampot no? Tapos turutugda kamo da. Ay so ti pamasabasa man panit ibus Sila kayong duwa na makal, 1.5 versus 2,000, muna nagdaog ang 2,000. Sige, balikan ta. Ang iba na mabalita, ma-report ni Bombo Carla may defensor sa patrol. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ganang consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. At sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre, SMSEC na to report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Ang reaksyon sa mga pasahero sa modernized jeepney, no, nga nagadamo karon diri sa bahinsang syudad sang Bacolod. Panpay mapanita, no, reaksyon sa LTFRB angot sa siringa programa. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, bababon so ginkalipay kag mas convenient sa mga pasahero sa bag-o nga salakyan o kon ginatawag nga modernized jeepney bombapon. So kagaina gin-try gid nato no, nag-experimental kita, nagsakay kita sa bag-o nga salakyan o kon ginatawag nga modernized jeep bombapon. So may nakaupo kita nga pasahero amo si JC Turmo kag si Jenny Gonzalez. So sa ila sini nga pahayag at isunod sa ila very convenient kag maka-relax ini sila do stress-free kumbaga bombapons no, kay ti agikan ini sila sa trabaho. Sang una nagasakay ini sila sa traditional nga salakyan, gikan ini sila sa trabaho, gaka-stress man ini sila no, kay ti kapoy na tapos mainit pa kag magutok bombapons. So sa subong niya ti makasakay na ini sila sa air conditioned nga salakyan kag makarelax pa bombapons kag makita natin susulod mismo sa salakyan bombapons nga natawhay malapad ang sulod mismo sa salakyan, unlike sa traditional nga salakyan nga ti mga isa guro kadangaw abobopons no, ang kalabaon na bombopons no sang pulungkuan na kang kalayon sang pulungkuan man kag sa isa ka pulungkuan kiti ano man bombopons no nagatubangay man ang duha ka mga pulungkuan sa modernized nga jeep o galing kiti malapad lang gilya ang space o bombopons pwede makasakay 30 ka mga pasahero, unlike sa traditional ya bombopons na 16 no ang pwede makasakay kisa gani nagalabot 18 bombopons. So tido medyo gutok kina iya kung mag 18 na gid ang sakay sang isa ka modern traditional nga salakyan. So sa modernized ya tiway labot nga air conditioned, malapad kag ti kumbaga bombopons man mo nga space no, kay space man sa traditional bombopons galing niya ma-record tanan kay mayara sa mga CCTV sa sulod mismo sa salakyan bombopons. So convenient para sa ila mo lang nagaling nga bombopons nga doy duwa lang ka pisos nga dugang. I think ang fare diri is 11 pesos bombopons. Sa modernized jeepney is 13 pesos. Pero okay lang gid sa ila bombopons kaya at least makarelax ini sila, makuha gamay ang ila sini nga stress bombopons. So bombopons pamatian nato ng pahayag ikan kanday JC Tormo kag Jenny Gonzalez. Sang last, gisakay lang kami sa feeling old nga vehicle, bala. So, do ka, halin ka pa sa brado ka, stress ka, do ka ginot pa. So, ariya, pagsakay na mo, ng biskan, do 2 pesos lang ang labaw sa plite, but very nice kag nami sa feeling kay aircon naman na kay tawhay pagsakay naman. Oh, so may kinalain yun siya sa traditional kag sa modern. Yes. So, very convenient para sa inyo. Okay lang sa mo. Sa pamilite lang galing kiti duha sa plite lang. Duha man lang piso pero do ka namin man lang sa feeling kay do ka tawhay gid siya dire. Oh, sir, di ka area nagtrabaho, sir? Dira lang sa Pure Gold Bata. Pure Gold. Yes, and then ang imo sini nga pulian. More siya pa. More siya. Okay. So mas mayo kay ti
okay gid, aircon, makarelax gamay, bisan makano, bisan traffic, okay gid. Yes, ma'am. Mga pila ka na sir ka beses nakasakay? Actually, kadua pa lang, subong lang gid nga adlaw. Subong lang. Ako gusto ko i-try ni magsakay kung ano magit sa feeling. Do manual pa no na wala na. Doon naman ka una-una. Yes. Hindi mo giti ang iba niya, ang iba doon naandad naman dito pass, Pakaguya North may pass na. Pero kamo ito hindi kita na. Yes. So ikaw ma'am, alin mo nga? Nang sakon okay man siya ang amo ni nga ang modernized nga jeepney kay tungod lapad siya balahaw so ka spacious gid mo makasakay tapos do hindi gid siya balataman ka crowded pa. Di mas nami kita po sa akon be do kadasig siya bala i-compare mo sa ano sa old model na balakis may ara aberya diriya do ka smooth pa ka syempre bag-o pa siya mamo. So wala ka mahangawa nga magsakay? Wala gid. Do kumbaga do safe feeling. Oo, do ka safe pa. Okay. So kung may kagi ka man nga may kasakay ka nga may dalabi nga mga wet bala, butang ka isda, mga muna. Nang vegetable, guro kagina, may ara. So ano nimo diri nga ma-suggest o kung reaction? Wala man siya smell, miss. Kay vegetable lang man siya, wala manggit. Okay lang man sa kung may mga dala nga mo na siguro. Kung may suggestion ka, kung may mga web sila, mayroon ka suggestion sa atin sila nga mga i-double operators. Nasa kon, i-double nalanggit siya ng sa ang suludlan niya balaha nga hindi lang siya magbaho, do mo lang na. Para maano man ang syempre kay aircon siya, so maano gid siya ang contaminate gid balaya ang ang baho sa kamon, ang mga Pero okay ka man sa pamilya? Okay lang man. Kay 2 pesos naman difference niya mo. Di mayo na, no? Sanag, tapos daw malikawan ang pickpocket da. Amo gid gani amo mo po. Kita, kay gid ko mapickpocket ka, Amo gid ko mayara mag-attempt nga pangawat o pang hold up amo mo po si sigla hindi ni siya kalugpan sa lakyan. Hindi kagwa kay Peter may sarado ang pertahan no. Kay kung wala ya may manaog, wala may masakay sarado ang pertahan sinisang modernized jeepney bomba po. So no, may konduktor no? Yes, may conductor. So kagaina gani Bomba Pons ang nasakyan naton ang modernized jeepney. Ang iyang conductor is training training pa lang Bomba Pons to. Tapos ang driver gali bali per day ang ila sining nga bayad Bomba Pons. Kung makadamo is Bomba Pons. Allowed gali ni sila nga magpang-pick up sa Iros dala no kay hindi iya router nga si bata dira lang iya bla. So the POJ gid sa gali nga kung may pagpapara pasakyo nila. Yes, sakto grabo mo po kung may isang ako ano man naginapunduhan sini sa mga traditional jeep Bomba Pons amo man ang ila sini nga ginapunduhan o galing kiti sila lain lang ila sini nga nga terminal wala lang ini sila naga-terminal sa may north maling bata diri man sa Barangay Bata naga-terminal may era sila do sa tubang bala sang isa ka church do Mormons bala Bomba Pons do dira ni na sila naga-parking kay do na siplatan naton kagaina nga dira sila naga-parking Bomba Pons so daily pa sa subong ang sweldo sa mga drivers sunod sa driver nga na sakyan naton kagaina kag ang ila sini ka conductor is on training train pa training pa lang Bomba Pons so okay man ni Bomba Pons so kay convenient baka makarelax ang mga pasahero Bomba Pons so Bomba Pons ipadulungan man naton ang area sa LTFRB Region 6 so ginkalipay man ini no sa LTFRB Region 6 so sa pahayag ni gipahayag ni Attorney June Ultura Bomba Pons resepto na lang guro kung basi malang-alang kita. Yes Bomba Pons so yes Bomba Pons may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas Stato for All number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Atong pa kuan tagin interview ang kuan ang aton nga mga pasahero sa modernized jeepney. Di na kung gabi tugnaw no pero kung adlaw mas nami pagid ya kay ti hindi kay bla magtalalamos ang balhas. Tapos ini although toward 30 ang seating capacity niya but ti makagiho kagid ya bla kay kaligwas ang sulod. Sa sining modernized nga jeepney kaya nagagalinuwa na ng subong no dari sa bahin sang syudad sang Bacolod. Pati naton iban mabalita sa LTFRB no pupusan naton ina dari sa aton man sining para tuntunan. Impunto alas 9 ng takna sa gabi ang alang din po naton. Standby ng Kamusta Santos nga Rosario masunod man dira ang bombohan o kon dugosala pa ko ba?
O, standby na, no? Sa Santos nga Rosario. Sige, dahil kita sa aton sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mahirit pa siya. O, ang Christmas Countdown naton, 103 dias na lang. Ang nabilin, Pasko na. Ang Ilagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mamaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawa ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another,
open our hearts to forgiveness and reconciliation, ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the